Duwa kapila sa tiyan ang naangkon sang negosyante sa butane nga si Bernardo Jr. Cabalida, 35 anyos, matapos sa ginlutang sa barangay Sambaludan, Oton, Iloilo, alas 7 sang gabi, Agosto 7. Sunod alias Toto, bayaw sa biktima nga ang kasini ang 11 anyos nga bata nga lalaki sa nagpadulong sa padulong nga portion sa nasamit nga lugar agad yung magtabo sa iyong customer nga nag-order sa butane. Sa nag-aabot na ang biktima, gintiro ini hinali sang suspect sa makaduwa nga beses samtang wala naman ang pilasan ng iya nga bata. Matapos ang pagpanglutang, nagdalagan pa ang suspect nga nagsakay sa motorsiklo nga nagahulat sa iya. Sunod diri, alas 8 sa gabi sang Agosto 6, may nanawag sa biktima agad yung mag-order sa butane. Sang naibaluan sang nag-order nga nagsakay sa habad-habad ang biktima, ginpa-cancel sini ang pagpadulong. Kung sa aga, hindi ko na makontak ang numero, kag na timing sa nagapakuno-kuno nga customer kung maggabi tob-tob, gabi sa Agosto 7, nagtabo ang biktima sa customer pero lupod sa iya ihibalo, siya ang tirohon. Amon lang yun ang paminsan, kasi bla sa butane, mambla ka negosyo, bla sa butane, bla kay pag-all na siya nung umpisa ang butane namon, te halos tanan nga siyanggi, sa iyarong nga kuha, sa bayaw nga kuha, te ba sa bla iban nga mga negosyante, bla na anuan niya ron. Ito agad. Hinakwa na natingala wala ang gakuha sila ba siya mura bla. Posible para kay Toto sa negosyo nga butane ang ginalantang nila nga motibo sa pagtiro sa biktima bagod bago pa lamang ininag negosyo kag numero sini ang iya ginapanghatag kag halos tanan sa biktima na nagabakan. Dugang pa sa natungdan mga ka-K5 nga konsyos ang biktima kag padayon nga ginabulong sa Western Visayas and Medical Center kag padayon pa ang investigasyon sang Oton Municipal Police Station. Balita nagikan sa Banwa, sang Oton. Ako si K5 Aaron Delfoyo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.